Nahidlaw na sa iyang mga estudyante kag lain ang eksperyensya sang in-person classes kuni kumpara sa modular kag online classes. Ini ang pahayag ni Marivic Gesta, ariling panipunan teacher sang La Paz 1 Elementary School sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Suno kay Gesta, sa masobra 20 katuig sini sa pagtudlo sa mga kabataan apisar nga may pandemya kag yara sa pagpanghangkat sang COVID-19 virus. Hindi nangin upang ang dedikasyon sa mga maestra sa pagtudlo sa ilang mga estudyante. Dugang pa ni Gesta, nangin sistematiko man ang pagpatigayon sang school validation sa mga manunudlo sa La Paz 1 Elementary School kung sa diin handa na sila liwat nga mag-cater sa mga kabataan. Naibaluan nga yara sa 30 ka mga estudyante ang minimum nga numero sa tagsa ka classroom. Nahidlaw kami kay na miss na nauna mga estudyante. So, naisa banding sa ila kag isa pa nang naluoy na kami sa ila kay wala na sila wala daw kumbaga na lipatan na nila kay more na lang sa hampang. So, need lagid man mabalik kag ang amon balang ang amon nga daan nga natawag ni gani ang amon bali nga ano nga para magtudlo sa kabataan bala. So kinanglan nagid namon kay para ang kabataan matudloan man kay kaluoy sang wala pa pandemic damo gani hindi ka balo how much more subong ang pandemic damo nagid. So need lagid ja mabalik sa eskwelahan. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles ni Gabandera sa matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.